Turutod na ba? May ano ha? Bugle? Basi, Kulang kulang ko sa hangin. Bugle, kulang ko hangin mo. Bugle, Hindi ka labot sa punta. Ay, kalay. So, wala ka ka-join. Kulang ko sa hangin. So, hindi ko ka-join sa Drum and Bugle Corps. Kaya sa bago, so naman na ng Drum and Bugle Corps. So, ako sa una, naka-join man ko na sa mga Marjoret kay Aksyon Boy. Majoret ka. Super may baton na. Sa tanang nag-practice ya. Ako lang yung may baton. Yung bakla na ko yung dani mama. Yung bakla yung medjaway ka pa ka intra. Majoret, may baton ka na yan. May baton ako. Pag-abot na sang perform na kami. Ako, may baton ako, pero kubayo. Pero kung ligin bakla ni mama. So, wala ka-joy ng mananay. Sige. Stand by aray sa mga balita lokal. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ating mga balita lokal, ginkumpirma ni Bacolod City Election Officer Attorney Katrina Kanya nga may 3 ka mga persona nga nag-file sang oposisyon sa application of registration ni Anay Congressman Albe Benitez sa siyudad sang Bacolod. Sunod kay Kanya ang isang may apelido nga Yula kaya ang duwang may apelido nga Abaw. Duwa pa ni Kanya pila sa mga grounds nga posible maka-file sang oposisyon. Amo ang kung hindi ikaw Pinoy ang nagparehistro, hindi residente sang lugar kag wala pa nag 18 anyos ang edad. Duha pa ni Kanya gina-question sang tagreklamo amo ang residency ni Benitez. Palayag ni Kanya aksyonan sang Election Registration Board ang ini nga issue sa ila pag-convene sa Hulyo 19 upod ang iban pa nga nagparehistro. Sunod kay Kanya hatagan sa oportunidad si Benitez nga magsumeter sa ebidensya bilang suporta nga residente ini sa syudad. Naibaluan, ginbutang ni Benitez sa registration nga residente ini sang barangay Mandalagan, samtang ining 3 katagreklamo mga residente man sa mga barangay. Suno kay Kanya, antes ang filing sa Certificate of Candidacy, makapapadaog na sang resolusyon ng ERB kung aprubahan o kung hindi ang application for registration ni Benitez. Ginklaro ni Kanya ang desisyon sang ERB ang final and executory. Kita nga nabatunan, inilang ginihapon na opposition against application for registration of former Congressman Albe Benitez. O, 3 na sila katawa aton na katawa aton na nag-file sa opposition. In this case, ang grounds sang opposition natin is ang resident. Bahin sa pahayag ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Kanya. Ginpayag ni Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer nga respetohon ang ginhimo sang 3 ka persona nga pag-file sang opposition anggot sa registration ni Congressman Albe Benitez sa siyudad sang Bacolod. Sunod kay Ferrer, nagapati ini nga hatagan man sang kagaynan si Benitez nga magsumeter sang iya ebidensya agud masabat ang mga akusasyon batok sa iya. Nagapati si Ferrer nga isa ini kasahay isang pamulitiko bangod malayo pa ang filing of candidacy kag eleksyon apang may mga ginatawag na character assassination. Panugyan ni Ferrer sa mga botante nga sa maabot ng eleksyon, pamatian sang maayo ang tuyo sa mga magapapili. Para sa ako niya, nagtitaroon ka lang kasi kung may violation wala si Congressman Albe sa pagtrader sa iyang residency or wala. Simply that the COMELEC will decide on that. So para sa ako nga nakita ko daw ay isang violation. Kabahin sang pagpahayag ni Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer. Samtang magasunod ng mga opisyal kag miyembro sang National Unity Party sa Negros Occidental sa desisyon sang NUP National may kang tanan sa pagasuportahan nga kandidato sa pagkapresidente sa 2022 nga eleksyon. Inagid pahayag ni NUP Provincial Chairman Vice Governor Jeffrey Ferrer. Suno kay Ferrer, wala siya sa nakitaan nga problema sa desisyon sa ilang partido apang ginklaro sang Vice Gobernador nga magahulat siya sang komunikasyon halin sa mga matag-as opisyal sa ilang partido. Sa nagligad nga semana, ginpahayag ni NUP Deputy Secretary General for Political Affairs Reggie Velasco
nga padayunon sila partido alyansa sa hukbong ng pagbabago ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Suno kay Velasco, wala pa ma-finalize ang NUP ala kandidato sa 2022 elections. Apang base sa alliance agreement, sila ang magapili isang common candidate sa pagka-presidente kag vice-presidente. Agosto tuig 2018, nagpirmahan na isang alliance agreement ang NUP sa HNP agud suportahan ang common senatorial slate. That is a national party, so whatever decision of the leadership sa national, especially sa party sa NUP, sundon naman na. Party, as a party member and provincial chairman sa NUP, why gidya problema. Ang kabahin sa pahayag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. 3,619 ka vials ng COVID-19 vaccines na na-deliver sa gobyerno probinsyal sa 15 kamabanwa kag syudad sa Negros Occidental kahapon Martes, Hulyo 13, 2021. Pinakamadamo nga nadulungan ang syudad sang Bago nga may 512, Silay 500, Kabankalan 330, Talisay 306, Escalante, Cadiz kag Victorias ang may tag 300 ka vials. Ayban pa nga mga lugar nga ginadulungan ang Buang Toboso, Calatrava, Ibi Magalona, Valladolid, Pulupandan, Pontevedra, Binalbagan kag Canduni. Base sa pagsulundan sang Negros Occidental, pwede lamang nga madulungan sang bakuna ang banwa o kun syudad kung ini ang may request kag kung maubos na ang bakuna ginpadala nga COVID-19 vaccines. Sa mga duga naton nga mga balita lokal, igaapilar naman ni Bacolod Mayor Evilio Lunardia ang ining rekomendasyon sang pagpasaka sang community quarantine status sang syudad sang Bacolod. Sunod sa kay Lunardia, nga madamo na nga mga Bacolod noon ang naduraan sila trabaho, kag madamo na nga negosyo ang nagsira bangod sang malawig nga community quarantine. Duga pa ni Lunardia, hindi na masarangan sang syudad nga madugangan pa ang restrictions nga mag-extend sang pagpauntat sang economic recovery. So, dugang pa ni Lunardia, ang padang pagpaninghuha sa syudad nga magpakig-awayan ng COVID-19 nagaresulta ini sa pagnubo sa mga kaso sa 42% sa nagligad nga duha ka semana. Dugang pa ni Lunardia, padayunon sa syudad ang pag-away sa pandemya upod sa mga frontliners kag kadungan sini ang pagsugodban sa pagbalik sang aton sini nga ekonomiya. Masobra na sa 80% sa A1 Priority Group sa Negros Occidental ang nabakunahan kontra COVID-19. Suro kay Assistant Provincial Health Officer Medical Specialist Dr. Jessica Fama, nagapati siya nga malabot sang probinsya ang target nga 90% antis mag-abot ang ginhatag nga deadline sang Department of Health. Abril 30, 2021 sang ginumpisahan sa Negros Occidental ang COVID-19 vaccination program sa diin ang mga nalakip sa A1 Priority Group ang una ginbakunahan. Ini ang ginalakipan sang frontline workers sa health facilities, health professionals kag non-professionals para sa estudyante, nursing aides, janitors kag barangay health workers. Nagligad ng semana ginpahayag ni DOH Undersecretary Mirna Cabatahe nga target sing gobyerno nga mabakunahan ang at least 90% sa mga A1 priority group sa katapusan nga bulan sa Hunyo, 90% sa mga senior citizens sa katapusan sa Hulyo, kag at least 90% sa mga person with comorbidities sa pagtapos naman sang Agosto. Ginkumpirma naman ni Bacolod EOC Deputy for Medical Dr. Chris Rongon nga maabot sa Hulyo 16 ang 18,200 ka doses ng AstraZeneca vaccine nga ginbakal sa syudad. Sa interview sa Aksyon hotline, ginpahayag ni Rongon nga ini pinakauna nga batch sang bakuna nga ginbakal sang gobyerno sa Bacolod nga mag-abot sa syudad. Sunod kay Rongon, base sa mando ni Bacolod Mayor Bing Lunardia, gilayon ini nga i-roll out sa weekend. Duha pa ni Rongon, may mga beneficiaryo na ang nasambit nga bakuna. Sa rin ipanagtag sa kada barangay kag 3 ka mega vaccination sites nga nahamtang sa Ayala Malls, SM kag Robinson's Mall. Duha pa ni Rongon, ini nga bakuna ang kabahin sang 650,000 ka doses ang AstraZeneca nga ginbakal sa syudad. Bakuna nato libre, voluntaryo, kag as soon as it arrives, it has to be rolled out as soon as possible to as many as possible. Sigida, i-roll out na sa weekend, sa madason mga inadlaw, hasta sa maubos ang 80,200 as first dose. Ang kabahin sa pahayag ni Dr. Chris Sorongon.
Gin pasalamatan ni Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Gles Gonzales ang pagtaas ang kadamoon sa mga bakulod noon nga nagaparehistro para magpabakuna. Sunod kay Gonzales, hindi lamang sa lugar sa Takuling nagdoble ang kadamoon sa mga residente nga nagparehistro kundi halos mayoriya sa mga barangay sa Bacolod. Dugang pa ni Gonzales, may pila ka mga persona sa iya lugar nga gusto gilayon yung mabakunahan apisar nga ini sila ang bago lamang nga nakaparehistro. Kampante ang konsehal nga malabot sang syudad ang target nga mabakunahan sa tuyo nga malabot ang ginahandom nga herd immunity. Davao, Western Visayas, kag Cordillera Regions ginpaidalom sang DOH sa high risk sa COVID-19. Samtang Delta variant hindi malikawan nga makasulod sa Pilipinas suno sa DOH. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag para naman sa complete management sa imong liver dito. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa Jesselyn Andrada Tiangson, maing agaman from Barangay Mansilingan. Christine Minias Villalobos, natamyaw yung tanan nga taga EFC, ano? Jane Oisiser, kag kay Nicel Fabul. Tulan na kita ni Nicel. Tulan kita ni Nicel sa ulihi, no? Aba silang puli ni sa Luakuan. Sa din isa gani sa Kabankalan. Kabankalan, no? Carolan na siya, Action Boy. Carolan, correct. Kabankalan. Dra ang iya pamilya bala, pamilya niya Fabol kag Morales. Ginapatamyaw niya gani good morning. Ay, okay. Pilton Lipura. Greet sila ni Sharon, Mary Grace, Lulet sa Pasay City. Okay. Ginatamyaw man ni Nicel Action Boy ang tanan nga AREFCM. Okay. Action Radio, NG Fans Club members. Perfect. Members may empagid mo members. May empagidaan. Balikon ko tablanay balang imo nga watong way ka mabaklan bayo sa imo nga nga Kasabad, nag-move on ako bila Action Boy. Tiko di ka nabaklan ka lang sang baton. Baton, hindi sa tanan, hindi pag-practice. Kaya usually ginagamit na daw ginayimuan na sila na isang stick bala, kahoy. Amala na ginagamit. Imo yung baton na gid siya. Baton na gid siya. May kuan sa punta, may gaway-gaway. May mo na ginabaton na gid siya. Okay. Tapos isang wala ka mabaklan, ano na lang? Nano ka na lang to kay way ka mabaklan uniform. Di wala nag-join alang ano ka nakadlargo ko sa drum and bugle core, way ka core, way ka. Wala ako ka. Di sa ka lang na naging dress sa drum and bagul, isa ba drum and bagul core. Takaan ka Action Boy. Kabalo ka magbagol. Bagul. Ang bagol lampang na sa nga chinilas ginagamit bla. Ang sabon guro ano na ay nang tsakay.
Abutan na yan ang bagol. Ang ginasipa-sipa na? Ginasud-sud mo na bala nga daw may kuret na siya tapos daw exam mo na tapos sud-sud-sud mo sa daw bagol. Tilain na. Chinilas ginagamit? Kinilas, oh. Ang ginasudsod? Oo, ikuha mo sa bala daw, gatintin ka bala tapos duso mo sa... nakampang ko na. Hasta makalambot sa daw makuret-kuret na, hindi bala daw mo na. Oo. Ay, kalain. Sudto na ako nag-join. Bagol, hindi ka to sa bugol. Hindi ka nag-intra na lang sa bagol. Ito yung uniform mo. Kasad. Tiwala na lang super Crayola, pa action boy. Kita syempre excited, nakatani mong. Super Crayola ka, colored pa. Kay mo, baka to sang teacher, katani mother, sa drum bala. Ah. Mother Marjoret sa drum. Oo. So dito na ko practice tani. May mga side mother pag na, di ba? Oo, may mother Marjoret, side mother, duha ka bilang. Dahil ikaw ang leader, abis ang mga Marjoret. Ay, mama, bakal bato lang yun dyan. Saan na, gabi, super hibi man ang manenay. Nakapilay ko na scam sa una ni mama. Girl Scout man. Jamboree na, Girl Scout na mo. Ma-join na kami, tani. Ma-start na pagkabuas. Wala bayo, maninay, Japo. Ambol kong ginapabayaan ko sa una ni mama. Magputo ko siya magpuli ko, be. Wala mga grog na pabayaan, gina-scam niya lang ka. Gina-scam niya lang ko. Gina-prank la, prank actually. Bakla niya lang ko ano, sa mga Magsila mo na ako din, bakla niya kabaton. Oo. Sang ma-perform na, timang bayo ko yan ma. Pagkabuas ma-perform na. Pagkabuas ma-perform na, mambayo ko uli ma. Ning mama mo, it's a prank. Si mama, gali ang dakilang prankster. Sa una, wala pa ang prank siya yan. Prank na saya. Pang-prank na siya sa una. Kasi ma-jambore ka, Girl Scout jambore. Wala man yun di. Malakat ko ulit mga jambore kami sa din patubas, sa din patutani. Drama lang actually sa amon, malang yapon yung eskwelahan. Pero ang iban lang malang nga school, kakadto da sa amon. Sila lang nagkadto sa amon niya, drama lang tani. Naka-uniform ka tani sa Girl Scout. Mama, magkano na kami majambore. It's a prank. ang mayara lang action, ang bukayo, na parang ginabutan. Bukayo. Doon lubin, doon bukayo. Asa ko na ng... Sa panyo. Sa imo nga scarf. Oo. Ginabutan na, di ba? Bukayo. Sa lalaki, di ba? Doon karabaw. Doon karabaw. Tiyan mo niya, doon bukayo. Bukayo ang panawag. The flower niya. Pero may ano siya. The flower. Hindi siya flower. Basta doon ka pabilog. Doon ano siya, doon soccer ball. Kita mo na. Okay. Siya, green and ano ng combination sila. Ano man. Ako gani nag-graduate man ko sa school ako, duway mo ko kagi uniform Boy Scout. Away ka man ka ano yan. Gina-prank mo ko. Gina-prank. Gabi yung mga ano sila sa una yan. Pero online lang gito ako niya, kay bato. May bato rin kuya, ay bongga-bongga. Gidi ako gid may baton sa tanan. Sagad ka na to magtintiyo, guys. Ani mo. Pa, yes, mo na tani. So yung pag pito ka pa. Yung mother tongue. Mother Majoret ka mo? Sa drum. Ti anon ta na. Wala. Tuway na lang nag-move on na lang. Tapos amo na to daan ang last bala nga maka-join ka. Kay the next year maano na ko mong high school na college ko to high school. Nalipat ko kung ano to nga year. Basta do last na gid siya lang hindi ka na gid pwede ka join next year. Siling ko gid ma. Nakisa do ka init manulo kay mata. Masito Pago. Good morning dara sa imo. Sa kay Kapitan Ed Preguadra, no? ABC President Isabela. Good morning dara, no? Okay na, standby na kita sa aton nga mga balita national. Standby. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19.
Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus. Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:32, detalye na sa mga balita nasyonal. Ginpahayag sang Department of Health nga high risk sa COVID-19 ang Davao, Western Visayas kag Cordillera regions bangod sa high average daily attack rate kag intensive care unit occupancy rate. Suno kay DOH Epidemiology Bureau Dr. Alethea de Guzman, ang adar sa tatlo ka riyon ang mas mataas ang 7 ka kaso kada 100,000 katao. Samtang ang ICU utilization ang lambot sa 81.41% sa Region 11, 87.34% sa Region 6, kag 68.54% sa Cordillera tubtub sang Hulyo 10. Ang iba naman nga lugar sa Pilipinas sa makabig nga low risk area, sa din may adar nga 4.88% sa kada 100,000 katao, kag sa 2-week case growth rate na record ang negative 10%. Ginpahayag sa Department of Health nga hindi malikawan nga makasulod sa Pilipinas ang mas makalalaton nga COVID-19 Delta variant. Tebaluan malapit na sa kagatos ka pungsod ang mayara sang Delta variant kag lakip na diri ang Pilipinas. Ginkompirma sa Philippine Genome Center nga may 19 na kakaso sang Delta variant ang ilan na detect sa mga overseas Filipinos kag isa na diri ang napatay. Ini man ang rason kun nga mas ginistrikto ang border control sa pagsulod sa ibang nga tao gikan sa ibang nga pungsod kag may 7 naman kumapungsod ang temporaryo ginpatuman ng travel ban nga mga Pakistan, Nepal, Bangladesh, Sri Lanka, Oman, United Arab Emirates, kag India sa diin una na-detect ang unang kaso sa nasambit nga variant sa COVID-19. Ginpahayag naman ni Health Undersecretary Maria Rosario Verriere nga kung tani mangin maidid ang mga yara sa border controls agud malikawan nga makasulod ang mas makalalaton kag makamamatay nga COVID-19 variant diri sa Pilipinas. Ginpalayag sa Commission on Elections kay hindi na paghanugutan sa ahensya anuman nga sa isang public display of affection sa mga kandidato sa tiyon sang campaign period para sa 2022 elections. Sa House Committee on People's Participation Forum on the 2022 elections, ginpahayag ni COMELEC spokesman James Jimenez nga ang public display of affection ang kabahin sang campaign system diri sa Pilipinas. Ginalakipet ni isang pagpangamusta sa mga kandidato sa mga pumuluyo samtang nagapangampanya ang paghalok sa mga kabataan sa komunidad. Dugang pa bangod sa nagpadaan nga pandemya, dapat dulaon ang nasambit nga mga pamaagi. Ginumpisa na sa Department of Education o kon DepEd ang pagpanagtag sa SIM cards nga may connectivity load sa may 1 milyon nga teaching kag non-teaching personnel sa central office kag sa mga opisina sa field. Kalakip sa mahimo makabaton sa SIM cards sa mga permanente, kontraktual, empleyado sa lokal nga gobyerno nga nagatrabaho sa idalom sa maskulahan sa DepEd kag mga opisina. Ginpahayag sa DepEd nga igapanagtag ang nasambit nga grant sa tanan nga teaching kag non-teaching personnel tubtob Hulyo 23. Ang tanan nga mga SIM cards ang i-activate nga may initial nga 34 gigabytes load nga mahimo gamiton sa sulod sang isa ka tuig. Ginakilala sa gihapon ni Presidente Rodrigo Duterte ang liderato ni Energy Secretary Alfonso Cuse sa PDP Laban kag magatambong ini sa special meeting sa partido sa Hulyo 17. Suno kay Presidential Spokesperson Harry Roque, ini ang pahayag sang Malacanang matapos kakason ni PDP Laban President kag Senator Manny Pacquiao si Cuse nga nagaserving Vice Chairman sa partido.
Sunod pa kay Roque, wala ginakilala ni Duterte ang ginhimo nga pagpakakas ni Pacquiao kay Cuse. Duwa pa ni Roque nga legal nga resolbahon sa partido ang natabo nga gamo. Mas pabor si Hanay Senator Antonio Trillanes IV nga magapapili sa 2022 nga eleksyon sa Presidente Rodrigo Duterte kag Davao City Mayor Sara Duterte bungod nagapati ini nga hindi magdaog ang duha. Sunod kay Trillanes, nagapati siya nga hindi naliwat pagpanugutan sa mga Pinoy nga maeksperiensyahan ang brand of service sa mga Duterte. Dugang pa, dapat pabayaan sila nga magpapili bangod mga tao ang mga mag-reject. Sa ila, madumduman si Duterte ang ginaduso nga mangin Vice President ni Sara kung madayon ang pagpapili sini bilang presidente. Sa katapusan nga bahin sa aton balita nasyonal, nanawagan naman si Vice President Leni Robredo sa karon nga gobyerno nga magpakita sang kaisog kag panindugan sa tunga sang padayon nga pagpanghikay lang sang China sa isyu sang West Philippine Sea. Sa isa ka simple apang maisog nga pahayag, nag-react na si Robredo matapos baliwala sang spokesman sang Chinese Foreign Ministry nga si Xiao Lijian ang maragtason nga pagdaog sa Pilipinas sa Permanent Court of Arbitration. Ini sa ikalimang anibersaryo sa pag-anunsyo sang sining kadalagan. Gintawag nga piece of waste paper ni Xiao ang amo desisyon sang arbitral court nga nagbasura sa 9 dash line claims sang China. Sunod kay Robredo, hindi na makakilibot apang hindi mabaton ang pahayag sang Chinese Foreign Ministry. Kadungan sang pagpalag sang Vice Presidente ang pagsiling nga dapat manindugan ang gobyerno sa iyas nga diretso sa diretso sa Pilipinas sa West Philippine Sea. Sunod pa kay Robredo, kung interes na sang Pilipinas ang nakataya, dapat nga ini ang batok sa mga nagatuyo nga magbaliwala sa aton diretso. Ang duga naton nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most... Good morning Mandira kay Michelle Sayo Gimeroy kag kay Jan Arlos. Si Jan Arlos ni good morning kuno, greet siya lang kay Mami's happy birthday. Mami's happy birthday. Pinamati di ang nagaihaw kanding nga si Olin kag Rusty. Kay may birthday mo.
So, ihaw kanding. Di, mayo no? Jan Arlos, taga-kuala ni siya ng Punta Taytay. Yes. Isa sa paborito na ni Action Boy ang candy. Yes, oo. Na caldereta. Yes, you got it right. You got it Bati ka dyan. Bati ka. Huwag tada. Ay, kita na dyan, kanding dyan. Ala. Mamba, siya karoon. Baka ka to sa kambingan. May kambingan di sa Bacolod. Dumiyara na. May Nakita mga ko ari isa dia. restaurant. Somewhere in... Mayroon ding Goat 101. Goat 101. Hindi na siya dami. Da Ito nakita ko somewhere in Da kami pilikoy ka kanto. okay. Going east bala mong? Doon sa mga shopping meron na da. Sa shopping. Basta may kambingan. Ako kapangita mo ko na gani. So na may din daw 3 brothers, something muna. Kaya dito sa amon, Action Boy, once makakadto ka to sa amon, sa Midsayap, bala, sa Mindanao. Halos na to akala na Action Boy kambingan. Mayara ginaya isa ka kung dra sa may pano ko kagtangob, mayara kung may manukan country. Manukan. Dito ya kandingan. Ang kambingan mo yan, kumparar mo yan sa kulunan di sa manukoy. Hindi namin ko bala ang paso, di ba kung may kulunan da sa mga Duga pasunod, gibala nga amon na dito ya puro kambingan tanan. Okay. Nami gali no. Nami manuluto. Of course. Mga taga Mindanao masarap magluto. Correct. Amo man gusto ko kay labi na akong lolo, namit namin siya magluto. Wala si lolo, wala lutuan niya tabala. Kanto lang to bala sa Mindanao, bala. Taon-taon kuli ka pa. Ay, Klein. Kanto ka lang to, kay lutuan, kay ginto, Action Boy. Kung wala na ganit pandemya. Dire lang kuya kay Nini, sa Karabalan. Ate, sige, kay sagad man na si Nini magluto. Kag si Tito Jared. Actually, ang iba nang ginadala na di, kag ginahatag ba si Mukis si Tito Jared na galuto. Kaysa una, nakatiner na to siya sa amon, sa Mindanao. Di ginatudloan gina siya ni Lolo, paano lutuon sang maayo. Good. Good. Juvie Monares, good morning man. Si Mike Villasiran, Joel Banjola, Helen Ledesma, June Ledesma, kapamati man sa Barangay 1, Isabela. Sino to? Marie Valderrama naman na ya. Sa likod ko ng West Negros, may arad ako ng Action Doors nga kuha na kambingan. Okay. Basta mo naguro sa shopping namin mo? Hindi, may arad pa ito sa may shopping gid ang West Negros, hindi pa man yung shopping gid mo. Okay. Sa may shopping gid dampi. Kami na to ni Action Felix, kadto kami ni Migo ta Ruben bala. And Maninoy mo Ruben Oo, Maninoy Ruben. Kamusta si Maninoy Ruben? Okay lang? Okay lang. Very good. Very good. Okay man sa gyapon. Winston Goles, kapangagad sa pangapi sa kay Irene sa Purok 3, Barangay Recreo, Pontevedra. Mayroon na kapag pangapi Enjoy your coffee while listening sa Aksyon Radio. Yes. Sige. Nadula na ding iban ko nga kuanaw. Iban nga mga naga-comment. Amo na. Iban nga mga commentarist. Commentary. Di saan kaluwat ihaw kanding? Wow. Kung yung kanding mo to bala yung bakal, ipaihaw to bala? Musta to kanding mo yung bakal do anong bito ka bilog daan? Ari may nag-message sa aton yung mga idol, bata pa lang ko, pamati na ko sinyo. Hidlaw lang na siyang programa ko naga. Hidlaw lang siguro. Hidlaw na ko na sa kulisiya no? Shout out mga Lodi. Voting proud of siya nagbugtaw, no? Sa bugtaw. Excited siya kay Kabalok Action Boy. Buwas sa aga, makaprograma na siya sa upod na siya buwas sa imo. So, subong na agap sa nagbugtaw. Agap siya bugtaw. Kaya prepare na siya lang. Tabla international news na siya. Para buwas. Amo na siya ka-excited, Action Boy. May mga sports na siya kag-business. Amo na siya ka-prepare. Amo na siya aga. Kaya kung haponan ko niya duty, duga pala nag-aya ka mo. Okay lang na siya ga. Sige lang. Kaya abisian kalagawan. Si anong ginbas? Charo. Miles Martir, good morning man. Sige. Ako na mo, aran na boss Action Eden. Ganit na tuyang kanding. Ganit na ko ng kanding mo, ginbaka. Ay kalain sang ganit ng kanding. Ang kanding ito ginbakal, matsaga ko nagpang-planning ito mo. Naman? Di ba naman nag 1 year na guro I think? Or nag 1 year, manog 3 years na. Ang kanding mo to? Patong ginbakal ko. Oo. Dua ka lalaki, dua ka babae mo. Mm-mm. Subong tatlo na lang.
Ay, Ang ambal sa ako na. Ah. Yung tatlo na lang tong kuan, yung napatay ang isa ko. Okay. patay. Sige, ti wala ginagbata niyo, wala gid. Di mo na nakakuha life Kaya wala mo insurance ko sa kakadto. kanding? Wala mo ko kakadto mo. Ang kandi mo lang nakakuha life insurance? Nga kung mapatay siya, may makuha ka kwarta. Hindi ko ano ng kanding ko man, nag-family planning, nanuman nga daw. Huwag siya nagdugan. Kasabat. Sige lang. Sama na, oy. Sige Good lang. morning man sa kay Teodoro Hiton Yulo. Ti pa ihaw to bala? Gani man. Ano nga. Kaya nagkuhan sa iya, nag-imbis nga madamo siya, nagjutay siya. Ano nga. Kasaba. Wala na ko to kita. So, kung sa pagdulong ko to sa kwanto, wala na ko kakita sa tsura to sa mga kanding ko. 3 years after, pag-check ko, 3 na lang ko, no? Ayala. Meaning, wala na sa goods ang maayo. Kaya nga anapatay. O kung din nag-practice sila sa family planning. Muna. Oo, family planning na. Kaya badal sa China, bala one child policy. Tiniya ako niya, wala gidya, no child gidya. No child. My goat. Doon lagi gali nagbata ang mga kandi. Why good. Kasubo man sinaman. Sige, okay. Sa kay yung mga nablos na bla, kay Kat, kay Paul Kevin, sa kay Dorel, kay Decime, kay Lance. Lingaw po nila ila lolo to dito sa bong. Lolo Yes. Dems. Very Very good. Amo na yung mga mayo nga apo. Para malingaw sa ganing, isa ko hinablos nga daw 3 years old. Para malingaw siya, nagpakalbo. Para ako nung manamian si Lolo ya. Ah, wow. Tinamin ang tubo sa buhok ya. Si Nikki, good morning ma'am. Sige, standby na sa atong dugang nga mga balita. Morning edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:48. Kag sa detalye, Balita International, naglambot sa 52 ang nagkalamatay, samtang 22 naman ang pilason bangod sa sunog na nagluntad sa COVID-19 ward sa Al Hussein Hospital sa Nasiriyah, Iraq. Suno kay Haidar Al-Zamili, spokesperson sang Local Health Authority, ang paglupok sang oxygen tanks ang ginumpisahan sang sunog. Dugang pa mga biktima nagkalamatay bangod sa pagkasunog kag sa karon, padayon pa ang search and retrieval operation sa iban nga mga bangkay. Nabaluan nga 70 ka bed space kon bed capacity ang nasambit nga ward. Sa balita sa patag sa pangnegosyo, ginaprubahan na sa Senate panel ang isa kahag na katuyo maghatag sang penalidad sa mga hawks orders o kung mga peking order para maproteksyonan ang mga delivery riders. Nasaad-sahag na ang in-file ni Senate Trade Committee Chair as Senator Aquilino Pimentel III nga papanaugan sa penalidad ang sinuman nga magpatigan sang peking order, pagkansilar sang confirmed orders, kag pagpamalibad nga batunon ang mga orders. Suno kay Pimentel, lapnago na ang mga fake bookings kag hoax orders, rason nga dapat nila ining aktuhan. Dugang pa, nagatrabaho lamang ang mga riders sa insakto rason nga hindi dapat pag-intuon ang paggamit ng personal information sa ibang mga tao para mag-order sa pagkaon, groceries, pharmacy delivery services, ang papanaugan man sa nakaigo nga penalidad. Sa atong nga foreign currency exchange rate ng US dollar, 50 pesos kag 8 centimos, Singapore dollar, 36 pesos kag 94 centimos, Hong Kong dollar, 6 pesos kag 44 centimos. Kag sa naman nga Balita Entertainment, nabakal sa auction sa balor nga 1.5 milyones dolyares ang selyado nga kopya ng video game nga Super Mario 64. Ginpagwa ang 1996 cartridge para sa Nintendo 64 console nga ang ginakabing isa sa pinaka-influential 3D platformers ang nasambit nga hampang. Sunod sa Heritage Auction House nga mayara sang 5 ka kopya nga mayara sang manami nga kondisyon ang Super Mario 64. Ang Super Mario 64 cartridge ang graded 9.8A++ rating nga buot silingon, near perfect ang kondisyon kag selyado. Nalabawan sini ang original nga Legend of Zelda cartridge nga gikan sa Nintendo Entertainment System nga nagabalor sang $870,000.
Balita sa sports, kumpiyansa naman si Philippine Olympic Committee Chairman Bumble Tolentino nga makakuha ang Pilipinas ang bulawan nga medalya sa Tokyo Olympics nga natala na magasugod sa Hulyo 24. Suno kay Tolentino, ang minimum niya nga bisan isa lang ka bulawan nga medalya sa 19 ka mga atleta nga Pilipino nga maga-entra sa Summer Games. Kung matabo ini ang una nga bulawan nga medalya sa Pilipinas sa Olympics. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa aton yung mga action, happy Wednesday! Happy Wednesday! Kag happy birthday sa akong mga ka-Berks, Junjun Lila, kag Engineer Rainier Villanueva. Happy birthday! Especially pa namin halin kay Ma'am Luisa Luing Melos. Happy birthday! Kag good morning dra sa kay Engineer Ray Ruiz sa Banwa sang Candoni. Engineer, maayong aga dira sa imo. Municipal engineer. Okay. Oh yes, good morning. Okay, so sige action boy. Sa mga action dito niya, check ang ng manok mo. Masi nga, Gani man. Gina-check ko na siya. Na-check mo te complete. Complete. Buin-buin ni man duwa. Was niki man ta dira. Kaya dubuhon ta. Gamay pa. Gamay pa. Gamay pa. Abi ko lagko na. Ano ni Alin Lowe Himoteya, good morning man from Linawon, Kawayan. Ari na si Roxelo Evangelista. Okay, sige. So welcome back. Naligad mo pa sa ginapangita, no? Oo, syempre. Tingnan napitan mo giman sa kapon? Wala ko kapit kahapon. Pasalig. Kinagulan. Okay. Sala ko, sala sa mulan. So, diri kita action boy sa atong nga balita special. Enable lang mga pagkaon nga pwede mo pang bato sa hangover. Malikawan ang hangover. Okay? So, magluwas nga hindi ka mag-inom para hindi ka ma-hangover. Pwede mo kaunon. Para malikawan ang hangover. Wow, nami galing comment no. Abot si mo dati. Board siya guro action boy. Siguro brown sa life. So, una. Amoy na akong loveless ka. Ay. Sad. So, una action boy, banana. Saging. Pwede mo siya action boy mo niya pre-meal. Antes ka magano sa pag-inom bala. Okay. Kumbaga sa Tagalog pa bago ka sumabak sa pag-inom. Pwede mo siya imuon nga saging? Saging. Kaya sunod sa expert action boy, ang saging kuno manggaranon sa potassium. Kag himo ini siya sa 75% water. Tay bangod sa pag-inom sang sang makalubog nga ilimnon, nangin rason ini sang syempre masami kang gaihi-ihi, no? So pwede nga magresulta sa dehydration kag electrolyte loss. Ti ang pag-hydrate kapag intake sang potassium, ang makabulig kuno agud malikawan ang electrolyte imbalance. Kag dehydration. Yes. So saging reaction boy kay made of 75% sang water, ang watershed. Kaya mangkot ganin ko no si buddy ko Doc Mayo kung nagainom ko. Yes. Ang ginainom ko is ano ganito lingkod si mo ng ligad? Cuervo. Tequila. Tequila. Amo? Ha? Sige. Nga may padala. May padala guro si mo siya. Ginainom lang ginapamangkot, hindi pati ginakaon. Pati sumsuman. Pati sumsuman. Okay, so next action boy is ang salmon. Pwede mo siya imuon. Galing nga, salmon. Salmon. Pwede mo siya imuon nga pre-meal man action boy. Sumsuman During amo na ganing imuon, magaling sashimi. Sige, pag gusto ka kung ano dang gusto mo himuon. Kaya ang naman action boy, ang salmon, manggaranon sa vitamin B12 nga essential para sa red blood cell production kag nervous system agud mag-function. Amo man ang fishy superfood nga ini, ang manggaranon man sa protein kag healthy fats nga pareho nagapahuyang sa alcohol absorption. Amo na gali. So dapat kung mag-inom ka action boy, dapat ang inyong sumsuman is salmon. Sashimi. Sashimi. Sashimi kag salmon. Ano ganito nga tequila gani? Cuervo. Jose Cuervo. Ano na siya? Nagbaligya. So next action boy is magluwas sa salmon. Pwede man ang avocado toast with egg. Kaon naman. Pwede mo siya patinggon kaon, syempre. Pili ka lang. Kung ano lang available sa imo. Manila lang yaabon. Okay na kami Ang pre-meal,
Pre-meal, oo. Lain ang during nga gainom ang kamo. Okay? So, mo na siya. Pwede mo na siya, action boy, kaunon man. Kay, mabalanse, ginapabalanse naman ni kuno ang imo nga electrolytes. Correct. So, para hindi ka ma-dehydrate. Kag wala ka sang hangover. Okay? Kag hindi ka ma-overhang. Well, correct. Atuto si action boy nang kakabit-kabit. Overhang. Igali may hangover ka. Tama na. Jo Marie, good morning. Good morning. What's your menu? Ay, kanon lang siya makulong. Kaya may English mo dahil. Pero para hinga daan, Jo. Sige Okay, standby na kita mga ka-action sa Action Hotline. Si Action Brian Suwong. Daway ko sa makita, naglabay. Si Action Art. Si Action Art. Tayo hupon sa aton nga. Ayo, gali no, kay Wednesday. Wednesday, subo. Lipat ko lang sa adlaw. Ang inyo diringan news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!